Sa number 4, lalaki nga naglampos ang tubo sa nagabuso nga ido, nagsorry. Matapos nga ginpatawag sa pamunuan sa Barangay Tangub, ang lalaki nga nakuhaan sa video nga naghanot sa isa ka nagabuso nga ido gamit ang tubo sa Purok San Roque. Gilayon man ini nga nangayo sang pasensya sa publiko. Isa ka video nga ginpost sa barangay, nagpangayo sa pasensya si alias Reggie bangod sa iya nahimo sa ido. Sunod sa iya, nahimo niya ang pagpanakit bangod na puno na siya sa perwisyo nga ginaobra sa mga layaw nga ido sa ila lugar. Dugang niya, ginapamatay sa mga ido nga layaw ang iya mga manok kag nakaagi naman kagat ang iya bata. Rason nga iya nahanot ang ido nga si Latlat. Makaduhana ka beses nga nagreklamo si Reggie sa barangay tungod sa nagadamo nga stray dog sa ilang lugar. Apang hindi man ini ma-impound, bangod puno na ang dog pound sa Bacolod City Veterinary Office. Ginsiling man ni punong barangay Noli Villarosa nga ginpangabay sila sa CVO nga mag-obra anay isang temporaryo nga shelter sa barangay agud ma-rescue ang mga ginareklamo nga stray dogs. Sa karon hindi pa maka-impound ang CVO sa mga ido, bangod puno na ang dog pound. Samtang padayon naman nga nagapangayo o kung nagapaayo ang ido nga si Latlat sa Juan Veterinarian Animal Clinic bangod nabulag ang isa sini ka mata kag nahibaluan man nga 7 na kasemana ini nga nagabuso. Nagpangalan ko kasi sa nakita sa video. Nag-viral. Nag-viral na pagsakit ko sa dito. Pag naging ako sa pag-permission sa ako kay mga manok ko. Siya ginagpapay sa kapanaw. Tapos, ang bata ko, kaagi na kagat sa mga street dog, dinasakot sa buwa. Kedua ka Kadua na po nagreklamo diri sa barangay na ang mga street dog pangimuson pangaling pala sa pasensya na nahimo ko na katungod ba ang bata ko na trauma man sa mga ido ipakita niya ang manok na ginapatay sa ido naara siya sino ang bata ko nagpapansit ara sa balay, nakita niya, kapahuli sa akong balay, kapalamuti,